Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Actually, kung madumduman nyo, ang mga doktor, nag-time out last time. Nangayo sila siyang time out. I think that was last year nga nangayo sila siyang time out. Dito, pag time out nila, nag-time out anay sila, kay i-analisahon mo. Okay? Kung ano ang naga-impluensya o analisahon mo ano bala ang nagapalala pagid sang virus nga ni. Okay? Ano ang pangginawi sa tao nga nagapalala sa virus nga ni or nagapalapta. Balaan mo sa isa ka sakit, no, may ginatawag kitang nga health, no? Nga health ang concern nila, tapos non-health, okay? Sa health amo na siya ang babatasan sa virus, mga bulungta, mga ospital, okay? Amo na yan sa health nga part, okay? Or sa pangginawi ta nga ang health is mga bulong, ang sa mga kagaw, okay, tapos ang sa mga hospital, mga pabulungan, okay. Ang non-health na amo na ambal mo sa mga tindahan hindi man na health, sa mga salakyan. So pamangkot mo sa akon ang transport, makapaagi sa transport, mangin venue bala siya nga makatransmit kita o makalaptas ang virus. Ang sabat na is yes. Una-una tanawab lang magsakay ka sa salakyan, usually it's going to last more than 15 minutes. Okay? More than 15 minutes. And then, ang hambal sa aton, di ba, social distancing. Ano na da ang social distancing mo sa salakyan? You know, ma'am, mag-agi ako, halin ko sa town, pakadto sa Iloilo. Doga ka-touch, gid ko bala. Sa mga salakyan, nakita ako ang ilang, nga ginapati, ginabala nila ang 50% dapat lang, no? Sang nila, like for example, kung 14 na siya, mga 7 or dira lang sila sa 10, no? Nga daw ang distansya, bala daw may isa ka pakadangaw nga i-measure sa pihak may daw distansya. Daw ka-touch gid ko na sa ila kay ang daw may konsensya bala sila magugulik sa gobyerno nga sundon ang protocol kag umbrahon ang silakyan nila nga para ma-fit nga hindi siya mangin alagyan or hindi siya mangin salakyan nga magdapta siyang COVID, okay, infection. Kaya balaan mo, amon gani more than 15 minutes kita. Tapos hindi pa da ideal nga 1.5 meter. 1.5 kinahambal ta nga 1 meter pro 1.5 na supposedly. Wala ta na nakasunod. Okay? So two things, ang social distancing, hindi mo siya masunod. Okay? And then ang minutes. So nahambal ta bala, di hambal sa mga espesyalista, sa mga infectious disease specialist nga or sa mismo, sa protocol mismo. Nga kung may ara nga COVID-19 nga pasyente, dapat hindi ka magtinir sa amo ng area more than 15 minutes nga lapitanay ka mo. Okay, so hindi ka magtinir more than 15 minutes, no? So wala ta na mapati kung may isa da abi karon nga nakasakay, bisan isa lang siya. And then he or she stayed there sa pagsakay niya for almost 15 minutes. Okay? Males man tuod kay may pader-pader ka, males man tuod nga kay may mask ka, pero the possibility is still there nga makatransmit ka. Yes, that is why pag nakita ko blamam sa salakyan, no, may iban nga salakyan nga close. Ang ginahambal na tani nga sa close nga salakyan nga may aircon, dapat may i-open ka nga window. 50% sina. Okay. May isa ko kasalakyan nga nakita nga close na siya, sus ang plastic pa dutanay. Tutambalon ang plastic dutanay, ang sulod
sang numero sang pasahero sa sinang seleksyon taas. It's most probably more than 50%. Kaya daw I think ang required sa ila is 50% lang sang capacity nila. Do amo na siya bala, please check on the protocol. It's 40 or 50% lang dapat ang makarga nila nga pasahero sa usual nila. Okay? So, kaya ko amo na gani nga sa mga aircon ni dapat i-open ka mga windows, no? Ang ginambal gid na siya may open ka mga windows para ma-exchange of air, para ma-dilute o kung malasyaw if ever may positive dira nga pasyente. Okay? So please i-distansyahan niyo man ang ano nga ang shield nga na bala. And sunod na kamo kung piran ang partition sang shield, sunod na kamo sa gina-require nga protocol kay may ara nga gina-require nga protocol ang land transportation. Please just follow that one kay gintunan na siya. So again, mambal ako nga sa lakyan is isa ka vessel nga makalat na nakita sa COVID-19 kapin pa kung may positive nga nakasakay dira.